tingali ka na, magkapa-booster shot. O simple man lang gali. Pero syempre, tao naman kita, na magsiling gali ama, ay hindi lang ko anay iya magpa-booster kay ti amo na siya. May ginabagtag ako, okay na lang na, di ba? Kay ti, 3 months after, pwede. 6 months after na makumpleto mo, pwede gihapon. Hindi lang mag-sobra. Kay ti, back to square one kay gina kung mag-sobra anom kabulan na. So, pila inaiyas ang aton man nga mga updates sa inyo sa karon iya na hapon. The results is my life. Hoping gid, nagalaom gid kita. Kay nagasalig gid kita. Sa inyo nga kompleto na siyang first and second dose para sa inyo sa nga vaccination, prepare para pagpa-booster. Sa mga nakapa-booster na, okay, wala sila ng ilang mga nabadyakan. Kay kanami, na kita yung magapadayo naman kita sa pagpangampanya, pag-inganyo, sa doon nadulaan na iyasang gana nga magpa-booster. Ay, mga anak, magpa-booster din kita, na o kung gusto niyo, kung kapoy Tito Will mapa-booster ka, gusto bulan, Pebrero, ako galing schedule nga. Diba? O, para nga, bisan no, bala, makahulag kita sa maayo. Kaya may protection mo, hindi nga sila nga, hindi ka pikan, ako hindi, may protection kita sa aton lawas. Okay? Yes. Katuan, tanibala na yung mga produkto sa Dr. Alfred. So, nan. Kaya nga itong Dr. Alfred's especially in Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. May-ari ni siya Philippine Bifan kay approval. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya kinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank.
0915-73832. Okay. Hi and hello lang din sa iton mga ka-aksyon nga nagaupod sa iton online. Panamyawon tanis lanay Tita Wilma. Wow, si Inday Freda Octavio Espares may hapon Tita Wilma. Watching from Taguig City. Fred, good afternoon. Thank you so much. Stay safe man kamudaan. God bless man. Maricel Marande. Good PM Tita Wilma and Tupina Sugaton. Thank you, Gidinday Maricel Marande. Salamat, Gida. Inday Connie Laparan, mayong hapon. Good afternoon, Tita Wega. Monitor kami diri sa may pandanon DSB. Stay safe and God bless, Tita Wega. Oh, thank you, Gid, no? Salamat, Gid, sa inyo. Pasensya lang kay ang akong diri na open. Magamay siya. Tida mapulubudlay man kay Tita Wilma. Kag-ara man nag-upod sa itong sa sininga hapon si Sir Alex Montesa. Nakita ko di kagina mo. Sir Alex Montesa. Share dana ko no sila. Share dana Tita We. Thank you, good Sir Alex, na paliyog na lang ko dayon patamyaw sa ila. May ari lang ko di waiting sa program mo panyaga. Tadi Tita Wilma sa Banwas ang La Castillana. Ay, si Sir Alex Montesa, taga Banwas, at taga ano ka, taga La Castillana. Okay, Sir Akna. Paliyog na lang dayon tamyaw sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc Matt Mayo, kay Sang Rochester, Minnesota, kay Ma'am Chinky Realagdon, sang Phoenix, Arizona, Sir Noel Amar, sang Ontario, Canada, kay Sir Melili Oligo. Madam, maging nga salamat sa liwat. Wow. Keep safe always, Tito We. Thank you, kid. Yes, kamuman dira, sir. Maghalong-halong. Pareho ni Tito Wilma nga nagahalong man. Kay kinahanglan ginaton ang maghalong, kid. Diba? Red Ruby, Novia Maming. Ingat lang, Tito We. Permi, kay maulanon subong. Keep safe always. Love you always. Okay, thank you, kid. Inday Red Ruby. Inday Red Ruby. Henovia Maming. Dira na sila sa Morsha. Always watching from Australia. Hello. Ma'am Erlinda Agaya Haldana. Di nito. Nadula siya. Sir Melilio Ligo. Kakagida yun. Hindi ka ganit mauna. Pang makalit gina siya. Afternoon da sa imo, Sir Melilio Ligo. From Bunny's Cafe. Thanks for sending flower in the Red Ruby. Thank you, kid. Always watching from Australia, Ma'am Erlinda Agaya Haldana. Thank you, no? And good afternoon, Mandira sa imo. Yes, maulanon, ginman. Red Ruby, yes, thank you. Good afternoon, Tita Wilma. Ari lang ko di ka pamati sa imo. Thank you, good. Good PM, Tita Wilma. Present naman kami sa my homes. Tamyaw, please, Tita. Kay Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert sa may Buena Park. Salamat, Tita We. And God bless you and your family, Tita Wilma. Sa inyo man dira, Ma'am Virginia, no? Ma'am Virgie Alpinda, ginahimo mo siya, Virginia. Karon nakikan ka ko na, Ma'am Virgie. Smile, Debbie, Ma'am. Okay, Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. And of course, Ma'am Elizabeth Gamala. Ma'am, good afternoon. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Sa imo man dira, Ma'am. Thank you, kid. Tita, good afternoon. Watching from USA. Tamia Kuda family, Toledo, kag Dizon family. Delmar, yes, good afternoon diri sa amon sa Pilipinas. And of course, kaagahong diri sa inyo, di ba? Maayong hapon, Tita We. Monitor lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Maayong hapon man sa tanan nga members ng EFC or Energy Fans Club sang Action Radio Bacolod. Ma'am Christine Miñas Villalobos, good afternoon. Inday Athea Kim Eriman, ang cute mga membros ng Energy Fans Club. Good afternoon ko no, Tita We. Thank you, kid. Hello, Tita Wilma. Tamyaw ko na sa Kaisahan Village, Barangay Gargato, Hinigaran. Ang aking Iloy, Erlinda
Bangkilio. Nagapamatik gid siya tita sa imo salamat gid. Inday Joylyn Purol Dana. So dire kay Nanay Erlinda Bangkilio, sorry na. Bangkilio sa may Kaisahan Village, Barangay Gargato, Hinigaran. Maayong hapon. Well, salamat kid. Alex Fuentes, siling ni Alex Fuentes. I'm listening Tita We. Yes, good afternoon man sa imo dira. Siling ni Sir Milili Uligo. Tawe, good noon. Live sa Banes Cafe sa may Tangog. I know, Sir Malili, pao mo ka na pala. Mabugnaw nga panahon, plus mabugnaw nga tingog ni Inday Wilmara ka naman. Ang palibot, mabugnaw kaayo. Salamat, Tita We. So, kung mabugnaw ang tanahan, kinahanglan kita ang maghihom, kay kinahanglan kita man ang maghalong, Sir Mileli, na? Tamyaw ko, please, Tawe, Ma'am Vanessa Stark, kag Dirk McMayo, Chinkinelag Don, Noel Amar, kag Alex Montesa. Well, thank you. Kapag sabat gid siya dayon, Sir Milelio, thank you gid sa liwat, tita, sa greetings mo. Nagkadto lang kami di Tita We, sa La Castillana, taga Bacolod gid ko ya. Sorry, kay wala gid ko kabalutang din kamong. Sir has sent with love. Thank you, sir. Gamo gid Sir Alex. Halong lang kung mag-travel ka mo, ha? Okay, Sir Alex Fuentes, thank you gid and good afternoon. Papa mo ka na, no? Okay, sino pa gid siya? Ara siya. Inday Filipinas. Good afternoon, Pines. Good afternoon and thank you. Kay Homa Lumina, ginagaupon man kay Tita Wilma ka subong iya nga hapon. Inday Homa Lumina, good afternoon. Kay, araman sila ay, Christine, yes, Joylyn, Atiya Kim, Atiya Kim Iriman, doon mo account. Sir Eddie Laos, good afternoon. Mayong hapon lang daga kay April Banag. Yes, salamat man kay Rasta La Vista. Kay Journaling Ninial Dicripito. Yes, ma'am. Thank you, kid. No? Kay Ellie Richel Palma. Mayong hapon man. Miss Ems. Nilain naman yung Ems. So, Ems Udalia, good afternoon. Kag Michael Ornilio. Okay. Kay Tain Pabon Vito. Kay Fernie Espaniola. Sa inyo, salamat, gid, ha? Sa mga wala pa nag-wait ni Tita Wilma, relax lang kamo dra. Kabalikan talaga kamo karon. Salamat, gid. I-like nyo lang kag i-share at ang atong programa. Kay mga programa sa Action Radio, ay happy na kami inaiya. Ara pa siya gali, oh. Siling ni Armando Libuon. Hello to watching you from Manila. Kagwapa gali sa imo ba din. Dapat man nagyapon ng ilong ni Tawe Armando. Nakapamulbos na si Tawe ka nakapang lipstick. Relax ka lang da. Si Serufino Eragabino. Good PM Action Wilma. I am watching. Yes, I know Serufino from Handumanan. Salamat, kid. Tawi ari lang kami chapo ni Nanay Isabel. Ga-monitor diri sa Victoria City. Thanks, gid tita. Yes, Eddie Laos. Naman si Inday April Banaag sa liwat. Gapanamayaw kay Tita Wilma mayong hapon. Yes, natamyaw. Tana ikaw, Inday Homalumina. Kag si Ma'am Inday Blaza. Balikan ko lang na karon liwat. Gani, relax lang ka mo dira. Ha? Thank you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Alas 2:16 na. Action Radio Philippines Standard Time. Si Tito Wilma magabasa ng sang atong sulat sa sinihapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad,
pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang pagkabasa mo ni Tito Wilma nga sulat sa sinahapon ni padala sa utol, no? Kapit niya nga hindi sila bayi-laki, no? Nga kapit. Ang nagpadala ang babae nga kapit, no? Dariya sa This Is My Life. Problema niya na tungkol siya kapit nga lalaki. Si Laura. Si Laura sang Banago, na? Barangay Banago, Bacolod City. Okay, kag ang mensahe ni Laura nagasiling. I'm sorry. Dear Tito Wilma, manamyaw gid ako sa maayong hapon sa tanan-tanan nga nagapamati sa This Is My Life. Tito Wilma, ginsulat ko ini. Hindi para kung ano, parte sa akon, kundi parte ini sa kapid ko na lalaki. Kanugon sa iya, Tita Wilma. Ay, galing siya kay Jason. Si Jason, maalam. Mabuot, gwapo pa, Tita Wilma. Kag kapalatamyaw pa. Galing lang, sobra kapalahubog abaw. Pero, kung hindi hubog, buot gid siya as in, tita. Kung mahubog siya, nagamaoy, kag wala sang makapugong. Ako naman, tita, nag-serve ako sa among church. Gani inahuya ako sa mga upod ko sa simbahan. Kung makakadto siya. May kaugalingon kani nga balay san akon bana. Gani nahuya ako, Tita Wilma. Pag kung magkadto siya, wala ko siya ginabuksan. Kung manuktok siya sa amon balay. Kay basi bala awayon niya ako. Kag makahuluya sa akon bana ay nano. Kabalo ka, tita, halos ginakahuya na siya sang dugos na pamilya namon. Tungod kung makainom na gani, kag mahubog na, matulog na siya sa higad-higad, bisan sa dalan pa. Kag kung diin man nga mga bangkita kay ay mo. Amo na siya ta. Isa gani ka, bes, nahampas na siya sang tulungkuan sang bayaw ko. Diyutayan lang siya nga mapiang kag mabalian sang tulan. Maayo lang gani. Wala siya nagbalos. Ina ang akong problema na tungod sa akong kapid. Ano dapat namon himuon para sa iya? Kabayta nga matagaan mo man ako sang advice na makabulig man sa among problema. Nagapasalamat, Laura, sang Banago. Okay, sa imo, Laura, maayong hapon, madamo ginya sila, paamo ka na wala. Maayong hapon, salamat, kid, kag, for sure, why na da sinista, working day subong, na. Kung maglantaw ko sa sitwasyon sang imo kapit na si Jason, hindi ka daw bugos kasi daw wala. Doon nakahuya niyo na siya. As a whole, ba na kung nantaw mo sa sitwasyon, ang kapit mo iningay ni si Jason, daw kulang, masuwing ka wala kayo ng sa pansin. Kulang sa atensyon na kaya nga, wala siya nakabatsyad sa pagpalangga. Wala siya makabatsyad. May nagakabalaka sa iya, halin sa inyo. Hindi na maglain buot mo. Pero ina, ang pag-aan ni Tita Wilma sa sitwasyon.
Kaya do, pareho ba nga do, no sila palangga sa akon, do, wala man sa may nabalaka sa akon, do mo nabala, kanugon sa iya mo kung ng taon mo, di ba? That's why nga ang ending, amo na hinahimo niya. Hindi, wala man lang sila, do, wala man lang kupulos, kaya wala man ko nila ginatagan atensyon, do, wala mo sana ba't siya ganyan, palangga ko nila, nga, amo nga, dainom na, amo na ba lang iya, nga scapegoat, na matawa siling naton, nga maning niya kaugalingwang galing kay hindi namin kay kung mahubog na gid siya as in nga hubog na gamaoy no si ikaw nga copy niya padala sang sulat diri sa Just My Life ang nakakal ko gilan sa imo ya Inday Inday Laura bilang ni copy lo dungan ka mo di ba nga bunag sang inyo ilo sa kalibutan nami special na atensyon para sa iya. Hindi ka dapat mahiya sa bana mo. Dapat niya mahibaluan kay bas kung nabuligan pa niya ikaw. Diba? Nga amo na, masing ka nahuya ka sa iya. Ikang ka mo sa iya, ina nahuya ka. Nahuya ko sa imo, kay amo ni, ang akon nga utod, amo na, magkatod. Maintindihan niya ikaw. Wala ikaw nakahibalo base kung ka lang ay makabulig sa imo sinikapin niya si Jason. Ina ang rason kung masiling naton, nagakubong na lang siya. Siling mo, balkan kung siya, hindi siya makainom, wala siya makainom, okay man, okay man ang iya pintar, diba? Ipabatyan mo kung magkanto sa inyo, dra. Pabalala mo na si Mr. na, pabalala mo na si Mr. para nga mapasulod mo sa inyo balay, maistorya mo siya, makakaon mo siya, maatipan mo siya, bisan sa higit lang, kita ka changes sa iya, hindi ko suportahan pag isang bana mo, na bilang utod, bilang kapid, ipabatyag mo ang imo party sa iya kabuhi. Ipabatyag mo sa iya nga, kapamilya, man ugali para sa ila, na mismo, ambal, mabuot si Jace. Mabuot siya kung hindi siya hubog. Dahil hindi siya hubog, amo na kalitan mo. Hinalitan mo ang panahon hindi siya hubog, storyahon mo siya. Kasi ba na, sa inyo pag-istorya, may mabatian ikaw na rason kung nagaamo na siya. Sa basi pa lang, ikaw na hindi niya ang makapabago sa iya. Ipabatsyag mo sa iya nga wala siya nag-isahanon sa kalibutan. Ipabatsyag mo sa iya nga ara ikaw. Kapid ka mo nga doon. Ipabatsyag mo na itong Jason or Jay, wala ka nag-isahanon. Ari lang ko. May kapid ka nga handa nga mag-unom sa imo. Handa nga mamati sa imo mga yamo o sa imo man problema. Para nga hindi ba mabatsyagan nga, ay hindi, kuya bilong, sa titao, di sa magkainan, no, amo na bala, o sinun, subang, wala, sinasanay makabatsyag nga, ara, siya, kamay sa pamilya, amo, nat-anlas na kita mismo, amo ang magbukas o maghimo sang tikang na mapabatsyag sa ila, sina, na, masakit, mabudlay sa partita, pero wala sa may makabulig sina sa ila, na ibang na tao, kundi kita mismo na pamilya niya. Eh, basi pa lang sa sinabala nga paagi, magatarong siya. Mamat-amat man, although nga hindi naging nga na madula ng pag-inom. Pero basi amat-amat niya bala pahagan-hagan. Kada sa tiyong nga mabatsyagan niya ang inyo kabalaka, ang inyo concern sa iya, mamat-amat na siya. Kag mamat-amat na siya batyag sang kahuya sa inyo. Basi amat-amat niya ang piling nga hagan-haganon kung niya hinugay na huya ako. Ay palangga man kung gilisang akong ko kapid, palangga man kung gilisang akong mga utod, sa akong ginikanan. Amo na yun na pagkita mo nga may utod siya, nga may kapid gali siya, na bibila nga may kapid siya, may kung may ginikanan, kami mapabatsyan mo siyempre. Di ba? Kaya nga, mas pag yun nga magatarong siya ka magabuot pag yun siya, maayo siya nga tao. Kaya nga, sa papakit, maayo nga tensyon, maayo nga buot sa iya, magagawa matutuod siya nga,
pamatas. Manandalik ang iyang mapamatasan. Nasiling ninyo mga buot siya, palalakog siya, palatak sa mga tao na kung nagtipon ka mo nga magpamilya, bisan magkaina, hindi ninyo siya pag-iisip. Ama, yun na sa iya, hindi na, di pagpagkan po, no, kinahanglan, may space din siya within the family. Kay part din siya sa family. Salawayan man siya, malain man siya para inyo, pero hindi hapon siya sa pamilya. Hindi lang pagsuyaan, syempre. Imbis na insultuhon, ipabatsyag naton na siya sa aton family. Kaya basi, kung magbago pa man lang kang magtarong sa dalayon, na abi-indi, ay hindi Laura, himuon naton ina. Kaglabi kaglabaw sa tanan. Ang pagpangamuyo, hindi ginaton pagdulaon. Bisan saan na sitwasyon sa atong kabuhi, ano man ay nagkakatambo sa atong kabuhi. Pangamuyo, updo naton inatanan. Ilbi na ang tagsatag sa atong pamilya. Pasaway man siya, ano man siya na isang miyembro sa pamilya, kabahin siya sa pamilya sa giha. Bisan ginahimuan ka pa sang hindi maayo, okay lang, dala siya sa ina pagpangamuyo. Kaya anong bahala nga magtandog sa iya kabuhi. Kaya magatutoy sa iya sa matadlong kapanas. So, salamat yan. Yan isa ito mandira iba nga mga kauturan nga nagapamatik ang nagaupod sa itong sa sininga hapon. Sana silingan dito istorya ninyo sa kabuhi. Nakahatag sa inyo sa problema o kahatag man inspiration. Pwede magamit niya kuhaan ng leksyon, panahinandigan sa iba natin ng mga palangga, ng mga tagpalamati, isulat niyo lang, padala niyo dito sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Kung mabulubog na itong sining pandemic, pwede good. May Facebook account si Tita Wilma, na pwede mo dira mapadala sa Wilma Antupino Sugaton, personal ko inaiyan niya account. May send message na click nyo lang, padala nyo na. Pwede ninyo maihinago ang inyong ngalan kanyang inyo mandugan. Hindi gani sa aton, This Is My Life page. Ang account name na doon sa This Is My Life page, Action Wilma Sugaton. Ha? Okay, sa mga nagpadala dira ako relax lang, kaya maabdan yun na dito Wilma. Mabalik pa, pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Pinapakilala. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo. Sige na. Go na. Ano nakamuda? Sa itong mga naka-online, di na to sila. Ara sila Tita Well. Yes, thumbs up Sinday Ruby. Thank you, kid. Liza Monte Castro Narciso, correct kagid Tita We. Kanami gid pamatian sa imong nga laygay. Watching and listening from Doha, Qatar. Liza Monte Castro Narciso, good afternoon. Thank you, good morning dira sa inyo, di ba? Yes, thank you. Kilala mo siya? I don't know, kilala mo siya? Hindi, Liza, si Wilmila. Sir Barrioga Way, mayong hapon, Tita We, kag mayong hapon kay Ma'am Georgia Gargasiran. May greetings ni si Ma'am Georgia kahapon nga wala ko naabtan mo na. Ma'am Georgia Gargasiran, good afternoon. Halini na kay Sir Ray Barrioga. Okay. Kay Armando Libuon. Ara sila gali watching live from Manila. Salamat, kid. Gamonitor man tawi sa New Zealand. Si Lester Ray Benitez. Salamat, kid. Sir Ray Benitez, halini na kay Sir Milili Oligo. Salamat, kid. Kag Raymart
Beranyo Lingoste, good afternoon. Salamat man. Kay kay Dios Kidos. Dos Kidos, good afternoon. Denya Dichosa, salamat man kay Beltran Galiato, may yung hapon. Yvonne Vustier, kahapon may utang man ko ni sa iya, wala ko nabasa ang iya message, kay ti alang-alang na gid si Tito no? Yvonne Vustier, good afternoon, salamat man. Julie Militado Patrimonio, yes, salamat kid. Kay Gina Rival Pilahio, hello. Imelda Madrigalejo. Imelda Madrigalejo, good afternoon lang, na? Okay, enough lang na anay, ha? Okay, thank you, kid. Hola, okay, arayo. Raymar Beranyo Lingoste, okay na lang na, padayunan na lang tawi. Good afternoon good afternoon Tita Wilma, watching from Barangay Haginit, Lacalotan. Salamat, keep safe always. God bless, salamat gid. Raymar Beranyo Lingoste. Tita Wi, sakto gid na iya, hindi niya dapat ikahuya kay may pagliwat ang tao, dapat pakitaan niya sa pagpalangga. Kay agbagi sa pagi dira magaliwat siya tita ginman kay ara man siya sa church, di ba Tita We? Yes, I agree. MJ Barrios, good afternoon Tita Wilma, salamat kid. Okay, relax na daanay ha? Okay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio. Opportunity, Wilma. Antes man kita mag-horoscope bala, may mentionar anay si Tito Wilma na tungod ini sa palabuto na ito ni eleksyon, no? Sa Mayo 2022. Okay. Areho, pamatian nyo gid ini, kay kabalugid si Tita We nga from sign on to sign off, ari ka mo sa Action Radio nagaupod sa amon via radio kag online, na? Ari, ang desisyon sang aton tag sa kabutante, sa aton mga butante mismo, ang desisyon sa kada butante, pinaka-importanting aspeto ina sa demokrasya sa aton pungsod Pilipinas. Ang desisyon dapat mabase sa kamaturan, programa kag handom sa isa ka magtuod kag tampad nga leader. Wala nagabinutig, wala sa may ginatago, sensiro sa pagserbisyo, may ihibalo sa posisyon kag obligasyon. Dani agud mahibaluan ang plataporma sa atong sini mga kandidato. Makilala ang personalidad kag matun-an ang panindugan sa mga issue kag problema nga ginapangatubang sang pungsod ara ang desisyon. Gani amon ginadulong sa inyo ang desisyon 2022. Bakit ikaw? Desisyon 2022. Bakit ikaw? The Presidential Job Interview, isa ina ka election flagship program sa DZRH. Upod ang Manila Times. Mapaan ninyo ina, diri sa amon sa Action Radio Bacolod, alas 4 sang hapon, tugtog alas 6 media ang takna sang gabi. Kay karon nga adlaw Enero 25, na Martes, subong nga adlaw, pasian ninyo karon alas 4 sang hapon, alas is media magduwa ka oras kadto nga mabatian ninyo si Anay Senador Ferdinand Marcos. Okay, so pamatian naton siya kung bala ano ang iya sini mga programa, ano iya mga handom para sa aton pusod Pilipinas. Ba pa mo kana ulat ito. Pero insakto gid man pamatian na naton karon for 2 hours and a half. Pero sa sini Anay nga bahin Tita Wilma, mabasa na kita sang horoscope para karon nga adlaw. Para sa mga horoscope, karon nga adlaw, Martes, Enero 25, tuig 2022, ay Aquarius, ang maginining unang nga zodiac sign. Pero, ang mga Aquarius nga nag-celebrate sa ilang birthday today, happy birthday sa inyo! Happy birthday kay Kuya John Rick Lipar, Kuya John, happy birthday. Dira sa may Bangga Series, sa may Barangay Mansilingan. John Rick Lipar, happy birthday sa imo. Kay Inday Yani Palmares, ang Kansilayan Murcia. Inday Yani, happy birthday man. So sa ibang paginaton nga mga celebrators, happy birthday and God bless you more. Stay safe always and be healthy. Okay, Aquarius na kita. Pamatiin ninyong inyong horoscope. Amo ini mga natao Enero 20 tugtog Pebrero 18. Ang expression sa inyo maayo nga mudo karon nga adlaw, maka-attract ina sang maayo man nga mga oportunidad para sa inyo trabaho. Kung may negosyo, maayo man, yes, maka-attract sa inyo mga maayo mga kliyente. Iho, ikaw may career ka mo man na yan, no? Dahil kinahanglan, tindugan nyo gid ang inyo paghangot, pagyan. Kung may ara na pasaway nga, makaupod ninyo karon nga adlaw, ay pasaway, ni dula. Maswerte nga mga numero sa mga Aquarius, 16, 28, 33, 45. Citrine yellow is your lucky color. Yes, Pisces, ay mga Pisces naman mga natao Pebrero 19 to Marso 20,
the vending machine kasi no sa horoscope Pisces karon nga adlaw ha. The vending machine ang hindi gali ikaw ang tao nga imo matalupang ganda na the vending machine ano siya Pisces pero para sa imo hindi mo ya type amo sa class ng tao gani pawala ilang pawala ilang kung ano yung ginaplano mo karon nga adlaw para sa imo kaugalingon kag sa pamilya mo go ka lang sa imo horoscope 21, 16, 37, kag 47 mga masuwati nga numero. Cherry red is your lucky color. Yes, Aries. Ang mga Aries na tao Marso 21 tugtub Abril 19. Wow. Aries na sa imo horoscope dapat ipabugal mo gid ang imo kahiluwayan sa anong aspeto ikaw na nakabalo, no? Ay pabugal mo ang imo kahiluwayan, wala ka gid sang uyangan nga inoras, kag posible magatala na ikaw sang pagbiyahe. Maswati mo naman ng mga numero 32, 47, kag 26. Electric blue is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Oras sa gusto nga lugar, gali yan imo pa nga buhian, Taurus, especially imo trabaho, good. Kag nagakabagay man, ang kagayunan para sa imo, para nga palambuon mo pagid or i-develop mo pagid ang imo ikasarang. Taurus, 39, 16, 56, kag 23 ang mga masuwati ninyo ng mga numero. Amethyst violet is your lucky. Okay, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Gemini, sino sa imo horoscope, ano man ang bulig mo o nabulig mo sa imo isig kapareho, doble nga mag-aabot o mag-ailig ang grasya pabalik sa imo. Kag very increasing man ang mga opportunity nga mag-aabot. Di wow para sa imo Gemini, di ba? 16, 45, 26, kag 32 sa mga masuwati mga numero. Shocking pink is your lucky color. Wow, timayo, na? Cancer. Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22. Ay, Cancer. So, sa horoscope na kayo, ang video sa Tita Wilma, mag-exercise ka para nga madula ang imo extra fats sa lawas. Kagumpisahan mo ang balanced diet. Kag kinahanglan may ara kagid nagakadapat nga pagpahuway. Na husto nga pagpahuway, Cancer. 12, 45, 31, kag 26, mga masuwati nga numero, tangerine is your lucky color. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pa para sa ikaduwa nga bahin sang mga zodiac sign para sa aton horoscope pagkatapos sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Office Edison Gonzalez Sr. Adlaw-adlaw nagaba-monitor Tita Wen. Okay, kay Edison, sino to Tito Vilma? Kay Edison Gonzalez mayong hapon dire sa inyo. Tita Wen, great kundi sino? Arlinda Almonia na sa may balay-balay Bukidnon sa iyang birthday subong Tita Wen. Happy birthdays! Sister Nils? Yes. Sister Arlinda Almonia. I'm sorry, kid, no? Sister Arlinda Almonia, happy birthday to you. Stay safe ko na and God bless you, sister. Salamat, kid. Halin kay Virgie Olpinda. Wow. Inday, hingabot ko siya. Inday Jane. Si Ma'am Jane. Hindi ko hilori dira sa sumuag. Sa mga sukit dira sa sumuag. Mayong hapon na kay Inday Alma Posisyon Gonzalez. Kamusta ikaw? Maayong hapon man sa iyo. Kay Norma, kay Inday Grace. Inday Norma, kay Inday Grace. Mayong hapon na dira sa iyo. Halong-halong, gid ka mo.
sa aton panaksa karon. Di ba, Tita Wilma? Oo, una may harap pag hindi na tubigay sila. Dira kay Jerome kag kay Romindino, yama yung hapon na sa inyo. Good PM, Wilma, monitor lang kami din hapon sa Changi kag sa Balay. Pwede tamyaw ko lang, Tito Walter, na pamatigay na siya. Si Mia, si Mark Nel, kag family Sumagaysay. Mayong hapon na dira sa inyo. Of course, hindi Nel ni realista mayong hapon gid. Kag dira man sa may San Juan, barangay San Juan, Pontevedra. Mayong hapon na sa Monte Castro family. Sa Monte Castro family, mayong hapon kag sa may cruising. Ano na da? Sa may pabukid bala sa may Pontevedra. Sa iyo sa pamilya Tinoro, ha? Pamilya Tinoro, sa ilang dayon Johnny Tinoro ngayong hapon lang dira. Ikaw balat mo. Okay na, relax na kay tapuson ani na ta mga napili nga mga zodiac sign para sa akin horoscope kaya karon nga adlaw. Okay, Leo na kita Tita Wilma. Sa mga Leo, mga natawo Hulyo 23 to Agosto 22. Matugnaw ko ng hapon, kaunta ka munti kagabi. Ay, kanami, sige pamaw. Sige, alam da inday chain. Enjoy lang da, imagine lang nga upon mo kami nga nagapamahaw. Kag nagainom ka peso kung kay amon kay Dugay ba. Tawaya, sige na Leo na ta. Leo, Hulyo 23, to Agosto 22. Leo niya pagsapakain ng mga nagapanggarit-garit sa imo. Ida iya, kinanglang tinado, yung kalmado kang ng klase sa tao. Kag mahimo mo na kakana sila po. Nagapanggarit-garit. I know reaction. Madula lang na iya. Madula mo untan na sila kung makita nila na way nila. Relax. 46, 25, 28, kag 40 magmaswat yung mga numero lang. Ratio lang. Virgo. Ang mga Virgo naman ang gusto 23 to top September 23. Mga Virgo, sakto. Mabisa ba? Natutuod ba? Ang mga Virgo, masako. Masako karon nga adlaw sa madamo naman nga mga bagay-bagay yung panaluman na butang. Iya ba ilabi na gid sa pag-workout sa imong love life. Hindi ka magpaka-stress, hindi ka magpa-stop. Virgo, 15, 23, 26, 45, vanilla brown, sure, lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra naman, September 24 to October 23. Libra. Kung may anak man nagatuba sa iyong pagkatao, kung gina-intriga ikaw, abin mo na sa same horoscope, kahisa ang nagatulod sina sa iya. Gani hindi siya pagpatuli, hindi pagsabaka. Kaya nga, uyaman nila ng energy. Pero kung hindi mo yung pag-check yun, sino pierde, di ba Libra? Mas mati mo naman yung mga numero 36, 21, 16, kag 55. Ruby, red, sure, lucky color. Scorpio. Ang mga Scorpio naman, October 24 to October 22. Wala lagi kaya expect na matabo na karon adlaw. Ano naman Scorpio? May ara ka nga wala gid kay expect nga matabo karon adlaw or let's say natabo gabi ano to siya pa-share. Kag ang imo bala madugay na nga kinaplano or ginahandom. Mahimo mo na inasubo. Masuwati mo naman yung mga numero 35, 16, 45, 28. Emerald green, sure, lucky color. Sagittarius? Sagittarius ay. Sagittarius, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Ang inyong horoscope, Sagittarian, abi mo, ang imo isig ka pareho, ma-appreciate kanila sa gusto. Tungod sa imo mga maayo nga pinunani. So, go for it. Sige, padayon na lang. Maswati mo naman yung mga numero 52, 22, 18, card 49. Fuchsia pink is your lucky color, Sagittarius. Oy, hindi ka mag-ugat. Okay. Capricorn. Ang mga Capricorn naman,
Katapusan nga zodiac sign, Capricorn. Ang mga Capricorn, natawag din siyang 22 tugtog Enero 19. Yes, Capricorn. Aha, may magkaan ko ikaw sa bagong nga koneksyon nga makatag sa imo sa break nga kinahanglanon ukit para nga makaangkon ikaw sa regular iya nga income. Ay nga aman. Paamo ka na, way ka trabaho sa bungaw. Paamo ka na. Aha, kag magluwas pagit sina Capricorn, siling sang imo horoscope. Magyuhom ka man kuno sa mga tao para sa palibot mo, kay nagakasalaan kanila nga suplada or suplado. Capricorn, ang mga masuwat ng mga numero 40, 32, 23, 12, pearl white is your lucky color. So, dapat yan natin sa mga zodiac sign para mag-excited sa horoscope para karoon niya nga adlaw Martes, Enero 25, tuig 2022. Ito na may araw patagilan. Well, anyway, subukan pa natin yung information. Hindi, may nagpunod, hindi nga minamansyon kung anong nataglagay na. Actually, na-share ko isang nagliga, di ba? Na-share ko ni, nami siya sa ubo. Ang gindagin sunod, lang hinimo kuman sa mga ginaubo, may hilanat, pabukalan mo lang sa init, pabukalan mo lang siya sa tubig, hindi itama ka lugay, kaya magmadula ang iya nga kumbaga bala, di ba, may sustansya, may nutrients may nutrients ang lemongrass or ang tangulong, lagaon mo lang siya, pag nagwala ng iya ganang green na kaon mo, hakloon mo, steam mo siyang kinalinis, bako lang niya, paghaklo ka, o po ng imo ilong, kaging baka nagabuka, i-inhale mo haklo na tatundon mo yan. Nakikita ko mag-agita sa ilong niya ang kainit wala masulod sa inyong nawas. Kiting virus siya, while niya sa atong tuntunan, at sa mga virus na sa busahan ang ilong. Then pagkatapos mag-ganaga na daw hindi na siya mainit para sa imo, na pwede iserbi tubig mo. Butang iba na lemon, or di ka mahal sa lemon, so mahal ang lemon, kalamansi, na pila ng kalamansi kung sa kilo na mapapahal 50 piso ka 100 ang kilo nasa kalamansi uga kalamansi kitino ay nan butang jutay na gusto jutay tubig inip pa butang kalamansi mo kung may honey pag ikada very good pag may honey siya para hindi ka matampan sa kaaslong na tanglat nga linaaga ugaan mo sa kalamansi, mga anong, or 868 katilog. Tapan mo isa ka kutsirita nga lemon, nga honey, pati ako. Serbi mo inom ka 3 to 4 times a day. Gako mo ang problema sa kanyang ulo mo. Hilan at papaghawan niya pa. Naway usto na. Impon to the stress, action run your Philippine Standard Time, at ito na na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so
So, salamat gid na naka-pray naman kita na 3 o'clock prayer. So, salamat gid sa inyo. Dali lang gid wala. Kay ara pa sila o naglagas pa sila. Mo sila yung kapiyungan si Sister Ruby. Aga kapiyungan ko kanita. Nabi tulog sa pagkatanaw sa imo sa FB ba? Nakahingabot si Rona Rida Trava. Good day. Ang tawe, happy trip na lang para buwas sa amon daddy. Yes, Janice, happy trip lang ha. Stay safe always. Advance happy 6th birthday para buwas kay Tuto. Mucho. Okay. Yes. Good afternoon, Tito Wing Matamyaw ko si Mario Eradio. Kumandikin siya. Ginapaksyonan ko man si Sir Isidro Gibar. Sa Gibar. Ang imo ID ari di sa Patikim, Inasalan. Sa La Carlota na wigit. Sir, ay, si Sir Isidro Bilbar. Ang imo kuno ID may nakapudyot. Ara subong sa may Patikim. Inasalan sa La Carlota. Ma'am Amelia Erada, kamay pa nga. Makakarilisin na sa iya. Kung ara man siya mismo salamat. Okay, wala na si Tito Will. Masing panahon pa. Kaya kita magpaalam sa itong pagpangalagat sa This Is My Life. Ang ito na may Bible verse of the day mabilin sa inyo. Halin sa Galatians, chapter 6, verse 7. Be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Salamat gid. So stand by sa matawag drama. Mensahe sa paghigugma. Was naman. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas na putol ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.